36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pizza 19 na bulan sang Mayo tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Ari ho, uluhambalan tayo ni ang pagbungguanay sang mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia batok man sa isa ka pulisa sang LTO National. Ang kontrobersyal nga ang kasanay sa motorsiklo. Kung madumduman, siling ni Mayor Bing ginakonsiderar niya ang panawagan sa mga nagapanag-iya sang motor nga kung mag-angkas iya man lang asawa, dapat pahanugutan lang. Ari karon, ang LTO Region 6 kahapon, pagi sa ila spokesperson, si Risa Otayde, nagpadala na sang sulat kay Mayor Bing Leonardia nga dapat konsiderahon gid ang Memorandum Circular numero 2020-2185 o kung inibalang dakpo na nagaangkas sa motorsiklo. Siling sang Land Transportation nga opisina sa Rion Sais kung sinong madakpan may pinalidad 1,078. Kung maglapas ikaw sa mong memorandum circular o kung ginatawag social distancing protocol. Nagbungguanay ang mando ehekutibo kag ang pulisa sang LTO National. Halin sa una, ang mga lokal nga ordinansa ginatapak man ini sang mga layi nasyonal. Ambot silingon mangibabaw gid ang layi nasyonal. Kung ano ang nasyonal nga layi dapat sundon sa mga local government unit. Ginatapak ya ang mga ordinansa kag mga executive order sang local government unit. Pananglitan, magibabaw gid man ang pulisa sang LTO National, ang punto dire nga nakahibalo ang bilog nga syudad sa Bacolod nga si Mayor Bing Leonardia nagkonsiderar kag namati sa hibubunot sa nagapanag-iya sang mga motorsiklo. Namati ang alkalde sa Bacolod sa panawagan sa nagapanag-iya sa mga motorsiklo. Pananglitan malapakan gidman ang mando ehekutibo sang syudad sa Bacolod na pahibalo lang sa syudad sa Bacolod pagi kay Mayor Bing Leonardia nga ang inyo panawagan, ang inyo ginaapila, ang inyo hibubunot gintuman sang syudad sa Bacolod, ginkonsiderar sang syudad sa Bacolod, apang sa masubo nga balita pananglitan lapakon ang mandong ehekutibo sang alkalde sang syudad sa Bacolod sa Pulisan Nasyonal sang LTO. Nakahibalo na kamo nga wala kamo ginpabayan sang syudad sa Bacolod. Wala kamo ginpabayan ni Mayor Bing Leonardia. Ginpamatian ang inyo sini ginapangabay, ginpamatian ang inyo sini hibubunot angot sa angkasanay sa motor. Kontapakon gidman ang mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Nakahibalo na kamo nga wala kamo ginbalibaran, wala kamo gintalikdan, gintuman sa alkalde ang inyo pangabay, apang
ginlapak ini sang Mando Nasyonal sang Land Transportation nga opisina. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipata, mag-detoxify gid. Inom gid DTX 500. Ang DTX 500 nagatinlo sang inyo dugo, nagasilhig sang mga impurity kag toxin sa inyo atay. Nagabulig panubo sa inyo blood sugar bangod sa mga organic compound niya. Bisin, charantin kag polypeptide. Gani kung mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, bangod sa diabetes, mag-DTX 500 kamo. Himuan ninyo ini nga batasan, inom kamo DTX 500 adlaw-adlaw para sa aton ikaayong lawas. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Siling sang gobyerno nasyonal. Uy, ano ini? Nga di nagalalin ini nga mga tao pagkatapos nga ginhalugan sang gobyerno ginimo nga general community quarantine modified sus di nagsa sang tao ang mga mall. Siling sa gobyerno, ay ano ini? Gulpi lang kahapon nanawagan dayon ang DILG. Nya hoy, nagapanag-iya sa mga mall.
Sundo ninyo ang tanan nga mando sang gobyerno o kon madiskubrihan kag mapamatudan naglapas kamo pasidad-an namon ang inyo negosyo. Da wala ginasapak ang social distancing. Ginputakti sa tao mga mall, huding-huding dire, inupod-upod dire, kinaptanay dire, ang bayanay dito. Gulpi man sabat ang mga mall. Yan dia. Ang kudak na nga ginapakita sa mga sang wala pa na iya, ang enhanced community quarantine. Imbestigaron ini sa gobyerno. Pero, ang pag-abre sa mga mall, siling sa gobyerno, dapat now na, subong na, nga aman. Nabatsyagan sa gobyerno, perte mo ang gasto, kag kon hindi naton pagbuksan ang pila ka mga negosyo, masarurot na lang nga masarurot ang ekonomiya. Nga pila kadlaw mahangla kita kung wala na budget, kag kapos sa budget ang gobyerno. Kinahanglan gid magbukas ang pila ka mga establishmento kay kinahanglan nila ang buwis sining dalagko nga mga negosyo. O galing, sa nasiling ko na, ulo andam lang kita. May mga leksyon bala kita sa iban nga pungsod, nagkulukalma, tigaan ligwa, second wave inarangka, porting patay. Wala naton ina ginapangayo dire sa pungsod Pilipinas. Pero ang aton niya, dipinsahan ta mas temprano, halong kita mas temprano, base bala, mabalik kita sa uno, oy kadelikado. Nga kuwaon ko kahapon ang statement sa isa ka senador, ni bala si Senador Nancy Binay, porteya mo. Ang statement niya hindi magsalig. Kay base kon igoon kita sang second wave niya, pero hindi lang second wave ang aton preparahan, kundi base tsunami gid, porteng statement ni Binay, no? Pero alalungan ini nga mga tinaga kay man ginapananaw nga kung pinagusto kita ang base bala, kag kung sino ang maantos ini, kag sino magkalaigo, ti kita Kung magbalik kita sa uno, kundi another raw naman, balik sa enhanced community quarantine, saan matapos ni? Next year? Ti kung magpinagusto kita, depende na sa aton. Disiplina, abyan. Disiplina. Ay, kung wala kamo ginakulbaan, ako ya ginanervyos. Nga aman. Pobre aton mga kabataan, no? Pobreng edukasyon sa kabataan tao. Hindi ka balik eskwela. Ikaw ginikala, masugot ka nga, porting nagkalamatay, porting igos ang kagaw, pagkatuon mo sa bulutuan kabataan mo. Amo ina nga, halong-halong kita. Wala man naton ginapangamuyo, basi umarang ka ang second wave. Kabay, ang mga siling sa mga katigulangan, palayo lang sa disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa Radio Philippine Standard Time, lasay 52 na. Naka-loan na kamo. Ang iban na nag-loan na. Pero, ang aton rekomendasyon, kadto kamo sa may pinakanubo saka. Kabudlay biya magbayad. Kuning kinalunan mo, pinagusto lang mo saka, bla. Di kinaloan ikaw sa may araya, balatyagon sa mga imol, nga kung magsukot, pwerte kanubo, interest para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan ninyo, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka mo makadto. Federlep Blending Corporation. Ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Nagbutanggid sila sa tilayt nga opisina para sa inyo kapusan. Dire sa Bacolod, ara lang sa door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. May ara man sa corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, masyado kanubo sang saka, dira ka sa Federlep Lending Corporation, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Tandugon ko lang makadali. Iniblang isyo nga ang tagsa kabanwa, kag syudad, may kaugalingon niya. Nga mga pagtuon, depende sa ila sini, nga mga pumuluyo. May pipila ka mga isyo nga nagatuhaw karon nga may arab la hilabtanay kung kaisa, pitkanay sa pila ka mga pulisa, mga ordinansa sa tagsa ka syudad, kag banwa. Para sa ako niya, ang isa ka syudad, kag banwa, kag ang mga alkalde, kag mga local officials, may ara na sila iya kaugalingon. Nga mga pulisa nga dapat ipatuman santo sa ila lugar, kag sa ila pumuluyo. So dapat may respetasyon ang tagsa ka banwa kag syudad. May ara report nga may gareklamo, ginahilabtan kung anong pulisa sa isa ka banwa kag syudad. Para sa ako niya, hindi maayo na nga batasan nga aman. Dapat ya, kung may diferensya jutay, hindi pag arang kadahon, kundi tawganay, kadamo telepono, kadamo silpon, kalalahay man, ang tanan nga mga opisyal, di ko magaga kita pinit kanay da sa pila ka mga pulisang, hindi ka mo kumporme sa pulisa sa isa ka syudad, ti gakriar kita sang daw ginatunga ta ang probinsya kag mga syudad.
Dapat respetuhon ta. Si po ehemplo, Bacolod, may mga pulisasa, may mga ordinansa, tinga hilabdan mo. Kung ang banwa sa Murcia, ang syudad sang Sipalay kag iban pa mga ordinansa ya nga ginapatuman bago kag diin pa, di ko di respetuhon man. Kailan na mo, kabalo na sila yung magtuon, mga local officials, kinbutangan din na sila, kay kabalo sila kung ano nga mga ordinansa, kag ano ang makapayo para sa ilabanwa kag syudad. Di karon niya, kung di kaya kumporme, labdan mo. Di kung daw may linya ka man, tawgan mo niya. Mayor, vice mayor, konsyal, pwede ambalan niyo, daw disbintaha sa mon. Di kung hagad ka mamiti karon sa ibang nga banwa kag syudad, kag balikan kabe. Budlay na, amo na siling ko, respetuhan na ang panawag sila. Respetuhon mo ang ako niya ordinansa, kag pulisa sa ako syudad, kag banwa, kay hindi pagpahilabti, kay wala man akong ginalabtan ang mga pulisa, kag subungman, mga ordinansa sa inyo lugar. Kabay pa nga hindi maglala, ining isyo. Kilala nyo kung sinong buot ko silingon? Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini.
Sabay na sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,